time, magatuon kita kung paano mag-drawing sang imo front elevation. Ipakita naman sa inyo kung paano ang step-by-step process sang pag-drawing sang front elevation para nga mas mahapos pagin sa inyo kung paano mag-drawing sang front elevation nga imo performance task o kung ang front elevation sang imo magiging dream house. So, stay tuned! May example naton sang aton front elevation sa aton performance task nga mag-drawing sang front elevation sang isa kabalay nga ang roof hip roof. So sa first step naton mag-drawing kita sang aton nga mga reference lines gamit sang aton floor plan nga nakaplastar sa ibabaw sang aton parte sang papel. Kung sa actual nga pag-ubra nimo, pwede mo nga drawingon ang floor plan sa lain man nga papel. Kag ang imo nga mga linya nga ini drawingon mo sa lain man. So meaning, pwede ikaw kagamit duha ka para gamiton mo sa pag-drawing sining elevation. Siparar ang floor plan, taglain man yung papel ang para sa elevation. Kung sa diin mo drawingon ining apat ka linya. Replastar mo ang imong apat ka linya ini maybe sa sentro gid para nga mas maplastar mo nga malapad ang space nga pwede gamitan sang imong space para sa imong elevation. Okay, so the first thing obrahon mo, mag-drawing sininga 4 reference lines. So ang pinakaidalo mo ang aton nga natural ground line, sunod ang aton nga finished floor line, and then this is the top of the roof beam but kinatawag naton nga roof beam line. And then this is the top of the apex or the roof, the highest part sang aton roof, which is the apex line. So ang pag-drawing nimo, amo na yung actual ng mga takos. Pero sa drawing naton, scale naton is 1:100, meaning 100 times, alin ang drawing mo, 100 times amo ng actual. So since 0.6 aton ginagamit diri, ang distansya sini sa imo drawing dira kon obrahon mo 6 mm lang. Ang dili nga parte 3 cm sa actual sa actual naton 3 meters pero sa drawing mo ang distansya halin diri sa ikaduha nga linya pagkadto sa ikatlo is only 3 cm. Pag ang diring 2 meters ang distansya diri is only 2 cm. So, pagtapos mo drawing sang imong reference lines, maumpisa kita project sang roof. So, ang nakared niya mga lines, amo ni ang projection sa corners sang roof naton sa ibabaw, both sides, pag ang apex line dito sa babaw, sa pinakataas ng parte sang roof. So, pagtapos natong drawing sang aton niya mga projection niya red lines, i-project naman nato ng aton yung mga columns, which are the blue boxes. Tatlo mo ng kabilog columns nato. I-project nato pa ilalong para nga makita. Ay tinagaulbo ng aton yung columns. So, dapat i-plastar nato yung makita sa elevations. So, i-project mo lang. By the way, these lines ang ginadrawing nato. Take note, these are just construction lines. Sa actual nga itsura sa imong papel, manipis lang ni, nga hindi masyado makita. So, I prefer to advise you nga magamit ikaw sa Mongol 3. Pero kung Mongol 1 or 2 gamiton mo, okay man, basta hinayon mo lang, hindi mo pagpirsahan ang paggamit sang lapis. Sunod, nagdamo naton linya. Ang green lines sa mong bago naton nga gin-drawing. Ang green lines, amo ina ang mga linya nga gin-drawing. Halin sa mga spans o kung isa ka gutlo o kung isa ka parte sang bintana. Pag amo man ang pirtahan. So, amo na aton ginhimo. So, in drawing, i-project mo man tanan. Next, madugang nakita sang aton roof, outline sang roof, nga may fascia board, diri. Kag ang outline man sang aton nga parte sang balay sa walls, exterior lang, sa guwa, kag ang aton ground line sa ilalom. So, unahon mo una, drawing ang ground line sa ilalom, and then ang wall, na pinaka sa guwa, and then, malayout kita sang roof.
sa paglayout sang aton roof, amo ini aton obrahon una. Diri sa corner gate, yung pinaka last part sa imo, hindi dira kita direkta nga mag-drawing sang roof. Na-notice ninyo, dapat ang roof halin diri sa tunga, diri maagi sa corner, kahit corner sang balay dira. Kina-drawing natin nga may consideration nga sa actual ginabutangan sang trusses o kung roof framing o kung ang mga ralansangan sang ato. So, ginabutangan natin sang consideration that for the sake of this instructional material or instructional activity, ingamit natin ini nga distansya. So, basically, ang ibutang natin yung distansya diri, mabutang na lang kita guro sang distansya halin diri sa idalom, mabutang kita distansya sang kalabaon sining linya nga blue. Sa actual sini gamitan mo sang 45 degree triangle halin diri sa imo nga corner pagkadto dito, gamitan mo sang 45 degree triangle. Sa paggamit sang 45 degree triangle, kuritan mo lang sa construction lines, infinite line, wa man sang limit kung ano kalaba, basta manipis lang linya. And then, halin diri sa corner, again, point ko nga may red, padto diri sa another corner, nga may red man niya box, measure ka lang 3 mm. Pag ang 3 mm nga ni, amo na itabo mo diri sa babaw. Halin diri, itabo mo, madrawing ikaw ka linya nga blue nga ni. Pero sa inyo dira drawing, lapis lang. Pagkatapos, ang linya nga blue din ma-terminate, diri na matapos, ma-intersect sa red line. Ang red line ano ini? Last part sang imo roof. Na. So bali amo na matabo. I-project mo lang diri na. Pagkatapos ka na project na dira, amo na ni itsura. Tembo amo na ang line. So sa atong pag-drawing sang pihak nga bahin sang roof. Halimbawa amo na ni. Alin diri sa intersection, tandaan na hindi magtupong ang ining linya, hindi magtupong sa imo nga roof beam line. So, ma-intersect ka lang dito yung linya gamit ng imo T-square, mag-drawing ka horizontal line sa lin dito sa piha. Pag drawing mo horizontal lines, ang intersection diri, amo lang mag-drawingan mo sining linya nga blue pa ibabaw hasta magtabo man diri sa corner. Okay? Sa apex point. Sa mula na pag-plaster sang ato, what about ang diri sa idalom? Paano naman i-drawing on? So, halin diri sa ibabaw, madrawing ikaw sa linya nga 30.3 mm. So, 3 mm, tapos madrawing ka man sa linya diri. Pasya board ini sa imobalay. Hindi pa lang tarog ha? Pasya board lang. Daw pang lipon lang kung hindi makita ang trasis sa sulod para madugang man sa pagpanamit ng tsura kay imobalay, especially sa bilis-bisan o kung sa kilid sa ato. Okay? So, amo ni ang sunod nga step ng obrahon. Amo lang napasunod. Check ko liwat ha, pero ganitong distansya halin diri. Using yung 45 degree gamito natin is 30.30 sa actual gali, pero sa atong drawing 3 mm lang. So, ang pag-draw, pagtapos mo pa diagonal na. So, 2.83 lang diri sa aton, pero 300 gamito na o 3 mm. Sunod natin yung step. Since naka-project naman ng aton yung mga windows and doors, mabutang kita sang headers sang aton yung mga bintana. Ang header, amo ini, ang linya nga ni nga may blue boxes. Muna yung header, upon ang babaw sang ibu bintana, kag ang pertahan. Tandaan, ang babaw sang bintana kag pertahan, standard ang height, nagtururupong na sila unless may mga party kasang balay nga magnubo ang floor line. So, since standard, ang standard is 2.1 meters. Take note ha, 2.1 meters. So, halin diri sa idalom, sa finished floor line, mahalin ha, ikaduha lang linya na 2.1. So, mula lang taksa natin na 2.1. Ang actual size, halin lang sa babaw sang salog, pakadto sa babaw sang pintana, 2.1. Amo man na sa babaw sa door, tupong lang na sila. Ang 2.1, sa imo drawing, this is only 2 centimeters and 1 mm. Or 2.1 centimeters. Okay?
So, amo na ang aton pagplastar kung paano naton butang. Sa headers, okay na kita. What about next? Paano naman ang sa idalom sang aton ng mga bintana? So, sa tuod-tuod, ang actual ng mga distansya, pwede nga mag-labot yun sa idalom. Pero for the sake of this activity, ang gamito naton, ay hindi man magpararibo, depende sa naga-design, pag sa purpose ng bintana, ay just like sa CR naton, ang bintana mataas. Dapat mga 150 halin sa finished floor line, pakadto sa dalom, nga parte sa mga bintana. Pero sa diri nga case, kahit sa tubang maning nga parte sa balay, ang gamito nato niya tapos is only 0.90. Ano ang 0.90 sa imo drawing kay 1:100 aton scale? This is only 9 mm. O kung may isa pa ka cube lit, kung isa pa kurit, antes makaabot ang 1 cm. Why pa isa ka 1 cm? Why pa 1 cm? So kung mabudlayan kay calculate, pangitaon mo lang aton video regarding sa paggamit sang ruler para mas mabuligyan ikaw kung paano tultulon. Okay, so next, patinana naton, i-outline na naton, tanan naton ng mga bintana, kagpirtahan. So, mayor naton yung pirta mo yun. So, ang bintana mo man. Okay, so, sa sining step, mga outline na kita. Dali na lang mahuman naton elevation. Sa screen, makita ninyo ng aton elevation na humana. Dali na lang matapos. So, unahon naton isa-isa pasunod kung ano ang mga parte ng drawing naton. So, dire yung parte sa hagdanan naton. Nag-drawing kita sa tatlo ka spaces. Step 1, step 2, hag hasta sa finished floor line, ikatatlong steps. So, ang distansya sa yung mga linya is only 2 mm. Next, mabutang kita sa aton yung finished floor line. Since hindi makita ang floor line sa sulod, yung hidden line naton. Tandaan, ang hidden line naton, medium line lang ni, hindi ni tama at damol, mas nipis ang sa linya diri ng hinbutang mo. Pero ang distansya sa isa ka das, upon ang length sa isa ka das, is only 3 mm, ang space is 1. Okay, so amo na sa aton niya, actual. Next, mabutang na kita sa aton niya, details ang aton niya mga pwertahan. May label man ang pwerta, may label man ang pintana. Ang label na base sa kung ano ang size o kung design ng pintana. Ang parehas ng mga bintana, parehas may ilan number. Okay, so ano dyan mga hidden line nakita niyo? Kung diin ang corner diri makita, diri yung parte sa imong door ang naka-hinge o kung naka-bisagra. Diri ang naka-attach sa wall, ma-open ka o diri ka ma-open sa piya. Okay, amo man na sa bintana. So, dari nga parte, nakita nyo may hidden line makita sa aton nga roof beam line. Kaya ang roof beam line, mas sulod din yung makita. That's why yung hidden line mo lang. So, damo ang hidden lines na aton yung burutangan. Next, sa aton naman gutter. Okay, sa gutter natin, alin diri si babao, humana ni amunin nga daan. Ang diri si dalom, nagdugang kitang yellow nga lines nga duha. So, ang distansya diri, siguro himuan naton para sa parariho kita. Distansya halin sa ibabaw sang diri nga parte, pakadto diri, gamiton naton 2 mm. Tapos ang diri nga parte, 0.5 lang. 0.5 mm lang, gamay lang git. Tapos diri nga parte, ma-drawing ka man gamay nga extension. Nga ang pinakidalom, siguro nga linya nga ni, nga linya, pwede mo butangan sang 15. Tapos diri sa ibabaw, ang length naton gamiton is 0.20 man. Ang halin diri nga parte pa kadto di. Ang diri sibil-sibilan mo lang 0.5 mm kag mag-inclined line gamay. Sa mo lang na. Parehas man dito sa pihak. Sa mo lang na paplastar naton. And lastly, in this step, madrawing kita diri sang aton nga corrugations o kung kurit-kurit sang aton atop. Paano na drawing? Kung pwede man niya saramahon mo lang ang distansya. Ang distansya mo, pili ka kadistansya nga mga 2 mm. Pero ang pag-drawing sini nga linya, dapat manipis lang. Hindi madamol, pareho sini. Nipis lang, pero makita. Ang tawag natin sa aton klase is fine dark line. Bagong tahal, dapat imulapis. So, pili mo gamiton niya ang distansya mo ni,
maikit, malapa. Halimbawa, diri ang malapa, 2 mm, ang diri ang ikit, 1 mm. Pili mo man sa ramahon lang ang mag 2 mm. Okay? Insa may space diri, ang diri sa babaw, insa may space. Tangan mo lang space diri nga 0.15 or 0.20. Purpose sina para nga mabalaan mo nga may ribs roll gali, may bubong nga ibutang dira sa imo nga may hip roll diri, may hip roll nga ibutang sa imo atop. Hindi atop lang makita kundi may tabon pa nga mga plain sheet para nga hindi magsulod ang tubig sa imo balay. Sa mo na itsura sa aton nga elevation. So amo pa lang ni may sunod pa kita nga step. Sa last step naton, malabeling na kita. Mabutang na kita sa dimensioning system, labels, kag mga specifications. So sa diri nga parte una, madrawing ikaw sa imo dimensioning system. Amo ni, sundon mo amo aton takos kay parehas man ang kita takos. Okay, tapos i-label mo nga NGL upon natural ground line. Ang diri nga parte FFL upon finished floor line. Roof beam line diri, and then the apex line. Tamo lang na. Sa pag-drawing mo sa dimensioning system, ang arrowhead na ito gamiton is architectural tick o kung slash. Ang distance, ang laba siguro mga 3 to 5 mm. Next, ang aton dimensioning system, ang height sininga mga numbers mo is only 3 mm. Amo ni isang labels. Amo man ni diri. Ang title lang naton ang 5 mm. Amo man ang specifications naton o kung ang mga specific material na gamiton sa mga parte sang balay. 3 mm lang man ni height tapos capital letters kita tanan na. Okay? And then ang imo nga leader lines amo ang nag-upod sa imo mga specifications to point kundi ang mga parte sang imo balay. So halimbawa 100 mm thick CHB wall with plain cement finished. At ang balon, ang imong hollow blocks nga ginagamit diri 10 mm o kung 4 ang hollow blocks, CHB is concrete hollow block. Ang wall mo concrete hollow block with plain cement finish. In finishingan lang nga plain nga cement. Mula na akin pahining lang. Why ka sa party nga ibutang iba nga design. So kung may idugang ikaw nga design, kay gusto mo mapanami ipagid, pwede mo ang dugangan, itaan mo sa mga resources kang idea sa iban yung mga samples. Okay? So sa roof mo, may ara man siya. Damo man, pwede mo man gamitan sa kung ano ang namanaan mo pagid. But basically, pwede natin makopya lang ito. This is just for instructional purposes, pero sa imo dream house o kung sa imo personal nga maplano later, pwede ikaw kapangita pagid sa iban yung mga resources kung ano ang pwede mo magamit yung mga materyales sa imo balay. So far, these are the things nga dapat naton pukusan kung paano kita mag-ubra sa aton elevation. So I think, nakasabat ang aton nga istorya sa imo nga mga pamangkutanon, kabay pa nga nakabulig sa inyo kung intindi.